Kumusta kumuliwat? Ari naman kita subong sa ikatlo naton nga video. Bag-on initani na lantaw, kabay pa nga nakita nyo mandanay ang unang kag ikaduwa ko nga videos para mas manami ang atong pakitsindi kag para mas puno ang inyo kalipay. Kag dutay lang nga recap sa una ta nga video, gintalakay ito naton ang insakto nga pagtuo kay Jesus. Kag pagkilala kay Jesus bilang aton nga Savior o manluluwas. So dapat klaro na sa aton. Kag salamat sa ina nga maayong balita. Ikaduwa, gintalakay naman naton ang pagresponde sa ina nga ebanghelyo. Ina ginatawag nga repentance o pagbalik sa Ginoo kag paghinulsol sa sala. Nagbilin tato sang esensyal o importante nga pamangkot bilang Kristohanon. Ang pamangkot nga palangga tagidbala ang Ginoo o ang Dios naton. Ang aton series sa sini nga January, tawgon naton mga kalidad sang tuod nga tumuluo. So sa una, makita naton ang isa ka kalidad o karakter o kinaiya sang isa ka tumuluo nga insyakto ang pagtuo. Sa ikaduwa naman may ara ang isa ka tumuluo pagpalangga sa Dios. Sa subong naman nga video talakayon naton ang isa pagid kakalidad inaang mapainubuson sang isa ka tumuluo. Ina sa Ingles ginatawag nga humility. Pwede man sa naton matupong sa surrender, submission. Kung sa hiligay noon kita nagapati sa iya nga sugo. Pwede man nga nagapaubos sa kung ano ang gusto sang will sang Ginoo. So ina pribilehiyo nga ginhatag sa aton sang Ginoo nga may tsansa kita nga maubra ina. Tinatawag di ba naton Ginoo si Jesus? Katilingala kay nga ginatawag ta sa Ginoo pero wala man ta gapati sa iya nga ginahambal kay wala ta kabalo sang iya pulong. Amo na nga kaimportante magbasa kag mamati kita sang iya pulong para makabalo kita kung ano ang patihon sa iya. Siguro at hagman sa aton subong ang mensahe nga dapat gidya kung kita nagatawag kay Jesus Ginoo, tihuon naton. Kay mismo si Jesus may ara man na ginmit lang dati. Luka 6:46 amo ni si Jesus ni nagahambal. Hambal ya. Nga nagatawag kamo sa akon Ginoo. Wala man kamo nagatuman sang ginasiling ko sa inyo. Ipakita ko sa inyo ang halimbawa sang tawo nga nagapalapit sa akon. Kag nagapamati kag nagatuman sang akon mga ginatudlo. Pariho siya sang isa ka tawo nga nagkutkot sing madalom kag nagpatindog sang balay sa pundasyon nga bato. Sang nag-awas ang suba kag nagbaha, ginagyan sang tubig ang balay, pero wala gid ini maano tungod kay mapag-on ang iya nga pundasyon. Pero ang tawo nga nakabati sang akon mga ginatudlo pero wala nagatuman, pariyo siya sang isa ka tawo nga nagpatindog sang balay nga wala sing mapag-on nga pundasyon. Pag-awas sang suba ginagyan sang tubig ang balay, natumba dayon ini kag nawasak. Katahom sa mga tinaga ni Jesus. Gani kita dapat ya mga tawo nga ara sa pundasyon nga mabakod. Kag ina kung ginaubra ta ang pulong kag sugo ni Jesus sa aton, magiging mabakod kita. Kag amo na ang gusto man naton, di ba? Ina posible lang sa pagsunod ta sa iya. Sang nagsugod na gid nga si Jesus nagwali sang una sang iya nga tiyempo, amo niya permi nga ginahambal. Kag amo ning pinakauna. Hambal sa Mateo 4:17. Halin sadto nagsugod si Jesus sa pagwali. Siling niya, maghinulsol kamo sa inyong mga sala
kay malapit na ang paghari sang Dios. Maipariho naton ang word nga Ginoo sa hari. Kay ang pag-abot ni Kristo sa aton, ang iya gindalagre, kag ginapapreparar sa aton, ang palaabuton nga bag-o nga kaharian, kag ina ang kaharian sang Dios. Gani kita bilang tumuloo, isa ina sa akalidad nga dapat naton matandaan nga kung kita gatuo sa Ginoo, kita nagapati sa iya pulong. Sa subong kabalo kita nga ang sistema sang kalibutan wala nagahari sa kadam-an ang paghari sang Dios. Pero kay kita tumuluo, kita nagadala sang kasanag para madamo pa ang maupod sa ini nga paghari nga palaabuton. Kag samtang ari ta di sa duta, ginaamat-amat na napakita ang ina nga paghari. Kag nasugod ina sa aton nga kabuhi. Aton bala kabuhi nagahari ang Dios? Nagahari bala ang Dios si Jesus sa aton nga pamilya, sa aton nga pag-eskwela, sa aton nga obra, sa aton nga paggamit sang kwarta, in short, sa aton bilog nga aspeto sang kabuhi. Ginapangayo sang Ginoo ang bilog mo nga kabuhi. Kay tuod lang, iya man na. Nagtalikod lang ta, kag subong ginatawag naman taliwat nga magbalik sa iya. Natingala pa man nga kagamo sang kalibutan, kay wala may nagahari sa aton nga intsakto. Kag ina nga intsakto nga paghari, makita lamang sa ginharian sang Dios, sa ginharian ni Jesus, nga magatapos na gid kang makita ta sa ulihi. Kag samtang ari ta di subong sa kalibutan, may tsansa kita nga maging kasanag nga maubra ang kabubuton sang Dios sa ini nga kalibutan, kag damo patani ang maupod sa ina nga ginharian. So mga utod, kabay pa nga na-bless ka muliwat. Kag sa aton pagtapos, pamatian naton ang pulo nga ara sa Kolosa. Ini nang sulat ini ni Pablo sa ila, kag may labot ini sa paghari sang Dios sa aton. Kag ini ginpangamuyuan gid ni Pablo, kay ang titulo padigani sa Biblia, ang pangamuyo ni Pablo para sa mga taga Kolosas. Amuning hambal sa verse 3 to 14 sang Kolosa 1. Kolosa 1:3 tugtog 14. Kada pangamuyo namon para sa inyo, nagapasalamat kami permi sa Dios nga Amay sang aton Ginoong Hesukristo. Kay nabalitaan namon ang inyo pagtuo kay Kristo Jesus, kag ang inyo paghigugma sa tanan nga katawhan sang Dios. Amo kamo sina tungod kay nagapaabot man kamo sang inyo ginalauman nga ginatigana para sa inyo didto sa langit. Ini nga paglaom nabatian na ninyo sang una sang pag-abot sa inyo sang kamatuoran nga amo ang maayong balita. Kag ang maayong balita nga ini padayon nga nagalapnag kag nagauswag sa kalibutan. Kag amo man sa inyo, halin sang tion nga nabatian ninyo kag naintindihan ang kamatuoran parte sa grasya sang Dios. Gintudlo ini sa inyo ni Epafras. Palangga namon siya, kag kapariho namon nga ulipon ni Kristo. Ginpakadto namon siya dra bilang amon salili, kag masaligan siya nga alagad. Siya amo ang nagsugid sa amon nga mahigugmaanon kamo tungod sa gugma nga ginhatag sa inyo sang Espiritu Santo. Gani halin sang pagkabati namon parte sa inyo, permi kami nagapangamuyo para sa inyo. Nagapakitluoy kami sa Dios, nga hatagan kamo sang iya Espiritu, sang tanan nga kaalam, kag pag-intindi, para mahibuloan ninyo sing bugos
kung ano ang iya kabubuton para sa inyo. Paagi sini, magakabuhi kamo nga maluyagan sang Ginoo, nga makahatag sing kalipay sa iya. Kay paligunon kamo sang Dios paagi sa iya makatilingala nga gahom. Agud bisan ano ang matabo, makaantos kamo nga may kalipay. Versikulo 12, ari na. Kag makapasalamat kamo sa Amay tungod niya ginhimo niya kamo nga takos sa pagbaton sang palanublion nga para sa iya mga katawhan. Ang palanublion nga ara sa ginharian sang kasanan. 13. Kay ginluwas niya kita halin sa gahom sang kadudulman, kag ginsaylo niya kita sa ginharian sang iya hinigugma nga anak. Paagi sa iya anak gintubos niya kita, nga ang buot silingon ginpatawad na niya ang aton mga sala. Dra na ta nagatapos. Salamat sa pagpamati. Kakabay pa na bless ka mo. God bless and see you on the next videos.